Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Maayong gabi naman bakulod kag Pilipinas karong adlaw, Pebrero 29 tuig 2020, Sabadong adlaw. Ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Ako naman aksyon Marlon Herboya. Sa balita lokal, isa patay, 4 pelason sa pabungguan ay isang tricycle motorsiklo sa Banwasang, Ilog. Fire Prevention Month igalansar buwas nga adlaw. Sa balita pungsod nun, proseso sa franchise renewal sang ABS-CBN. Hindi pagdalion suno kay Senador Soto. Cash incentives para sa mga senior citizen nga nagaedad 80 kag 90 anyos ginaduso ni Senator De Lima. Sa balita international, ido sa Hong Kong nagpositibo sa coronavirus. Sa hinampang season opening sang PBA buwas ng adlaw, ginpostpone bangod sa COVID-19. Sa balita entertainment, kanta para sa OFWs ginrelease na ni Juan Carlos kag Glock 9. Lasay siya ti Aksyon Radio Philippine Standard Time, gitali sang mga balita lokal sa pagpanumalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition, 10 minutos nakaliga sa taktang alas 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa detalye sang balita lokal, patay ang driver sang motorsiklo samtang pilaso naman ang 4 ka mga sakay sang tricycle. Matapos magabungguan ay alas 2 ang hapon kaina, Pebrero 29 sa kilometrahe 111.
Barangay Dangkalan, Banwasang Ilog. Surok kay Major Jan Ganson, hepe sang Ilog PNP. Wala pa sila sang identity sa napatay nga driver sa motorsiklo. Bangod wala inisang identification card samtang pila sa naman ang driver sa tricycle nga si Renmark Sargilia. Mga pasahero sini nga Sanday Genevieve Kilahis, Sheila May Tabion, samtang malubha nga pila sa ulo naman ang naangkon ni Riza Juliano. Surok kay Ganson, padulong sa sur nga direksyon ang driver sa motorsiklo, samtang pa norte naman nga direksyon Sanday Sargilia nga gikan sa Barangay Tabo, kag padulong na sa proper sang Barangay Dangkalan. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa kapulisan nilabi na sa pagkilala sa identity sang napatay. Wala, baling sa tricycle na lang ang tatlo ka pasahero. Si isa, dua, tatlo. Bali, apat sa tricycle ni pat dala sa driver. Ang tingog sang hepe sang Ilog PNP nga si Major Ganson. Patay naman ang duha ka mga ginaligar miyembro sang Special Partisan Unit sang Communist New People's Army terrorists sa engkwentro nga naglutad sa sitio Agpapataw, Barangay Binobohon, syudad sang Gihulngan, Negros Oriental kagabi. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Army Colonel Inocencio Pasapote, nagpatigayan sang combat patrol ang mga katapos sang Army matapos makabaton sang report gikan sa mga pumuluyo nga makit-an ang presensya sa mga armado nga grupo sa among nga lugar. Nakaengkwentro sang Army ang ginabluban ta 8 tubtub na pulo ka mga armado nga persona kag naglawig sang kapin 12 ka minutos ang pagbayluhanay sang luthang. Gilayon naman nga nagpalagyo sa wala mahiwaluan nga lugar ang mga rebelde, samtang na-recover sa lugar ang duha ka mga kalibre 45 nga armas luthang, isa ka 38 pistola nga armas luthang, magazine sang kaliber 45 nga may unod nga bala, service ammunition sang kalibre 38 pistola nga armas luthang, pagkagpila ka mga importante nga dokumento. Pagpahayag ni Pasaporte ang mga naengkwentro sang militar among ginatudlo nga persona nga nagapamahog sa mga pumuluyo sa nasambit nga lugar. Sa karon wala pa makilalaan ang duha ka mga lalaki nga napatay sa among nga engkwentro. Sa ibang nga balita, arestadong isa ka lalaki matapos makuwaan sang pusil sa Porok Eucalyptus, Barangay Tabagon, Sunad sang Kabangkalan. Surok kay Kabangkalan City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, nakabaton sang report ang mga barangay official nga nakita na gabit-bit sang pusil ang suspetsado nga si Jose Hever de la Cruz, 44 anyos, sang amuman nga lugar. Giliyon man nga nagresponde ang mga tanod sa barangay kag gindakop si De La Cruz. Na-recover kay De La Cruz sa isa ka sumpak kabay duha ka rounds nga bala. Sa karon preso si De La Cruz sa silda sang Kabangkalan City PNP kag nataran ang pasakaan sang kaso. Sa iban pa nga balita lokal, mag-aumpisa sa isa ka Santos nga misa ang paglansar sang Fire Prevention Month buwas nga adlaw. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Publio Plotenio, buwas sa aga magapatigayan sang Santos nga misa magkatapos ang Bureau of Fire Protection Bacolod sa San Sebastian Cathedral. Sa Lunes naman gintalana sang BFP Bacolod ang motorcade nga pag-aupdan naman sa mga stakeholders, volunteer fire brigade kag iban pa nga sektora. Target ni Plotenia ang magnubo ang kadamuon sang sunog sa bulan sang Marso kun ikumpara sa tungbulan man sang Marso tinalikdan nga tuig. Sa piyak nga bahin Fire Prevention Month kick-off celebration naman sang BFP Negros ang ginpatigayan kagina alas 2 sang hapon sa SM City Bacolod. Liwat nagpahanumdom sa mga kapulisan si Negros Occidental Police Provincial Office akon NOPO Director Colonel Romeo Baleros na hindi mag-entra sa mga illegal nga helikoton. Ginpahayag ni Baleros nga nagsaka na ang sweldo sang kapulisan kag sufisyente na ini para sa tagsa ka mga kinahanglanon sang ila sa di pamilya. Dogang pa ni Baleros tuman ka hugot ang intelligence monitoring sang kapulisan batok sa mga pulis nga may bisyo kag involvado sa illegal nga helikoton. Nagapati man si Baleros nga bangod mas nangin bukas ang kapulisan sa publiko, mas madasig naman karon nga makabaton sang report ang PNP kag mas mahapos naman ang pagtipon sa mga ebidensya bangod sa kooperasyon sang publiko. Sa
katapusan nga balita lokal, 236 naman ka mga persona ang naaresto sa Bacolod City Police Office nga nagapanahor halin sa bulan sa Enero tubtub Pebrero 26 sining tuig. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang BCPO, kalabanan sang madagpan nagahampang sang bugoy, hantog, braha kag madjong. Sunod kay Liada, wala sila sang may nadagpan nga illegal number games kaangay sang high alay, bukis kag daily double. Ang BCPO may isa ka operation sa RA 9287, 45 sa PD 1602 kag duha sa RA 449. 10,000 pesos nga taya sa PD 1602, 2,400 naman sa RA 449 kag 400 nga taya sa RA 9287. 48 ka mga persona ang napasakaan naman sang kaso sa korte. Sunod kay Liada, nangin agresibo pa ang ilang kampanya kontra illegal nga panahor kasunod sang mando ni Region 6 PNP Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan. Lasais, 16 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita pungsod noon pagkatapos kay lamang sili. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw Alas 6:19 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lagutan sa detalye sang balita nasyonal. Ginpahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III na hindi pagdalion ang proseso sa franchise renewal sang ABS-CBN. Sa ginpagawa ang pahayag ni Soto, hindi pwede maghimo sang mga tikang para mapadasig ang pagproseso sa kag magapabili naman nga unbiased treatment. Hindi lamang sa ABS-CBN kundi pati man sa ibang nga mga organisasyon o konkombuyahan. Dugang pasang senador, ginabutang sila sa pwesto agod protektahan ang interest sa mga Filipino ay hindi lamang ang interest sa iban. Madumduman ginpatigayon sang ang Senate Public Services Committee
Ang unang nga hearing sa prangkesa sang ABS-CBN, kagiban pa nga broadcasting company sa tong Pebrero 24. Natala na naman nga mag-expire ang prangkisa sang ABS-CBN sa Mayo 4. Ginaduso naman ni Senator Leila De Lima ang hagna nga paghatag sang cash incentive sa mga senior citizen nga nag-edad 80 anyos kag 90 anyos. Nasaad sa Senate Bill number 1319 nga ang nag-edad 80 anyos ang tagaan sang 10,000 pesos nga incentive kag dugang nga 10,000 pesos naman pag edad 90 anyos. Sunod kay De Lima, isa ka kahigayunan nga makalamot sa mga edad kag dapat nga iselebrar ang gift of life nga ginhatag sang Ginoo. Dugang pa sang senadora sa paglambot sa mga edad, kinahanglan sang katigulangan ng bulig kag suporta sang gobyerno kag sang ila sini nga pamilya. Sa karon ang laing nga Republic Act 10868 o kon ang Centenarians Act of 2016, ang mga senior citizen lamang nga nagaedad sang isa ka gatos ang ginahatagan sang 10,000 pesos o kon 100,000 pesos. Base sa record sang World Health Organization sa tuig 2018, si 69 ang average life expectancy sa mga Pilipino kundiin mas nubo sang 3 ka tuig sa global average nga 72 anyos. Yara na sa 627 ang patients under investigation o kon PUIs nga posible apektado sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 sa Pilipinas. Sa ulihing record sa Department of Health adlaw sang Pebrero 29, 33 ka mga PUIs ang nagapabilin sa mga hospital. 591 naman ka mga PUIs ang nakagwa na apang padayon nga ginabantayan sa DOH. Sa among record, pinakadamaw nga na record sang PUIs sa National Capital Region nga may 19 nga na-admit kag 183 ang nakagwa na. Ginpahayag sa nga DOH nga nagapabilin sa 3 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginpaiway naman sang Department of Tourism ang isa ka bulan nga mall sale nga 2020 Philippine Shopping Festival sa pungsod. Sa ginpagawa nga pahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, inibangod nga nagdamo ang kaso sang coronavirus disease kun COVID-19 sa bug-os nga kalibutan sa nakaligad nga inadlaw. Sunod sa tiglikom, nagapabilin nga prioridad sang ahensya ang kailwayan sang kada Pilipino kaysa sa visitor arrivals. Tuyo sa aktibidad nga pasanyugo ng turismo kasunod sang epekto sang travel restrictions bangod sa nasambit nga virus. Ipatigayan kung tani ang mall sale umpisa Marso 1 tubtub 31. Sunod pa kay Romulo Puyat, magkigangot sila sa mga mall establishment nga ipadayon lang ang ilan normal nga operasyon. Nagpasalamat naman ang tiglikom sa koordinasyon kag suporta sa mga mall establishments. Nagpanumduman si Romulo Puyat sa publiko nga sundo ng abiso sang DOH para malikawan ang paglaptas sang COVID-19. Dugang nga balita, nasyonal naka-record sang 45 ka mga volcanic earthquakes sa Bulkan Taal sa nakaligad nga 24 oras. Base sa Taal Volcano Bulletin, Pebrero 29, ginpahayag sa nga Feebox nga padayon sa gihapon ang paggabuga sang among nga bulkan nga may kataason nga 50 metros. Sa karon nagapabilin ang alert level 2 ang status sang Bulkan Taal. Sunod pa sa Feebox, posible sa gihapon ang explosions, volcanic earthquakes, ashfall, kag volcanic gas. Bangos ni paraon ang rekomendasyon sang Feebox nga dumalian ang pagsulod sa permanent danger zone sa bulkan. Sa katapusan nga balita national, nagtipon kag nang isa ang nagkalain-lain nga grupo sa mga nagagamit sang vape kag electronic cigarettes para iduso ang ila kinamatarong. Nag-aapelar ang grupo sa World Health Organization kag Department of Health nga respetuhon ang ila kinamatarong nga maggamit sa mga alternatibo nga pamaagi kaangay sang paggamit sang vape devices kag e-cigarettes. Sunod kay Peter Dator sang grupo nga Vapers Philippines, karon may mga alternatibo na sila para mapahagan-hagan ang malain nga epekto sang sigarilyo sa ila ikaayong lawas kag sa iban pa nga tawo, rason nga dapat sila irespeto kag pabayan nga magdesisyon kung ano makapamaayo sa ila. Sunod kay Dator, hindi epektibo ang ginaduso sang DOH kag WHO nga quit or die approach bangon masobra 1 kabilyon ka persona sa kalibutan ang nagapanigarilyo. Parehag naman ni Clarice Vergino, may mga pagtuon na sa iban nga pungsod kag base sa resulta, 95% nga mas nubo ang malain nga epekto nga dala sang vape kaysa sa sigarilyo. Las 6:25. Dugang nga balita, matapos lamang sa
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Quality.
Sa detalye na sa balita international, igay paidalom na sa quarantine ang tanan nga sapat, partikularmente mga ido, bangod nga ang isa na kaido sa Hong Kong ang gin-isolate matapos magpositibo sa coronavirus disease 2019. Sunod sa Hong Kong official, nga hindi matag kung nalatna ng ido sang virus o kung nagpositibo sa manubo nga level, bangod sang sintomas sa babakang ilong sang ido. Ang among ido ang ginkuha na sa tag-iya sini matapos ang tag-iya nga 60 anyos nga babayi ang na-diagnose kagin paidalom sa hospital isolation ward. Suno pa sa otoridad, maid-id nila nga i-monitor kag ipaidalom sa dugang pangapag-usisa kag ipabilin nga naka-quarantine tubtob nga mag-negatibo sa virus. Samtang wala pa sang makapamatuod nga ang mga sapat kaangay isang kuring kag ido ang makakuha sang virus kung makalaton sa tawo apang ginpahayag sang health officials nga ang tanan nga sapat sang infected nga mga tawo ang ipaidaloman sa 14 ka adlaw nga quarantine. Balita sa patag sang hinampang, hindi ba riyon ang pagbukas ng Philippine Basketball Association ako na PBA All Filipino Cup 45th season. Bukas nga adlaw Marso 1, matapos desisyonan nga ini ang ipaisol sa masunod nga Domingo Marso 8. Inabangon sa peligro nga dala sang coronavirus 2019. Postpone man ang opening sa PBA D-League nga una gintarana sa adtong Pebrero 13. Ini ang patagayon naman sa Lunes Marso 2. Sa PBA All Filipino Cup una nga magahampang sa Marso 8 ang San Miguel Bearmen kag Magnolia alas 7:30 sang gabi. Marso 11 TNT versus Phoenix nga sunda naman sang hampang sang NLEX kag North Point. Sa detalye na sa balita entertainment, gin-release na ang collaboration songs na Juan Carlos kag Glock 9 nga nagasentro sa overseas Filipino workers. Ang kanta ang gintituluhan nga Sampagita, kundi gilaragway ang kaidlaw kag kasubo nga nagakabatsyagan sa mga OFWs. Dugang pa mabatian man sa lyrics ng kanta ang pagpalangga sa mga OFW nga ginikanan para sa ila pamilya, ilabi na sa ginbayaan nga mga kabataan. Naibaloan gintituluhan ini nga Sampagita matapos nga ang baho sang sininga bulak ang nagahatag sang throwback o kon pagdumdum sa mga happy memories. Alas 6:33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian detalye sang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Gikan sa News and Information Center sa Aksyon Radio Bacolod ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaupod kay Aksyon Nelmar Madera with Aksyon J.M. Baikin sa Technical Control. Ako naman Aksyon Marlon Hedoboy. Nagapasalamat kag nagaagda sa Aksyon Farming Line for more news, information. Ang komentary kaupod kay Aksyon Brian Morden magasunod na. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.